Sa number 3, nagapati si Bacolod Congressman Albee nga hindi mangin madinalag-on ang impeachment complaint bato kay President Ferdinand Marcos Jr. Wala man nakit-an ang complaint nga na-file pero iyagin sila nga hindi na ini mangin madinalag-on. Ang presidente pagani suno sa iya ang nag-expose tubtub sa national level sa corruption issues labi na ang sa flood control projects. Mataas ang awareness sa mga pumuluyo sa karon na dugang pa niya. Ano pag itsuno sa iya ang maayo nga kaayuhan nga madulot sang impeachment sa pungsod. Para naman kay 3rd District Representative Javier Miguel Benitez, iya tawon ang mga merits sang impeachment complaint nga gin-file. Sa tuanay natabo naman ini sa mga anay presidente sa pungsod. Sang Martes, ang first verified impeachment complaint bato kay President Marcos ang gin-file sang abogado nga si Andre De Jesus. Sang Lunes, ang formal man nga na-transmit sa Office of the House Speaker. Sang Huwebes, may duha ka mga grupo nga nag-attempt na separado mag-file sang ikaduha kag ikatatlong impeachment complaint batok sa presidente kung sa diin ginareklamo siya nga nagbenepisyo sa mga bogus flood control projects. Ugaling, wala ini na baton bangod si House Secretary General Cheloy Garafil ang wala para magbaton sini. Mag-prosper naman. It will not. It will Because, not prosper. number one, it's only 2 years away. Aki, less than 2 years, filing na kita. Right? Number two, ang awareness ng tao, taas na sila. Right? So, all of these issues can already be addressed and responded properly. What good will an impeachment do to us? Subong. Kapila na ni nag-agi, kapila na nga mga EDSA 1, EDSA 2 ang ginagyan ka. Did it bring the necessary reforms? Nagtarong ang aton nga governance? Wala. We will look at it sa merit per se, pag-abot sa Congress, opening sa Monday. So we will look at the merits of it. I think I'm important. But you know, when we look at ang impeachment, we have to look at it sa ano ang gusto sang tao pag majority